Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:25. Ang mga palangga ng mga tagpalamati. Ari naman na inyo kubos na lagad si Tito Wilma. Para sa Biyernes ni Edisyon sa This is My Life. Ay man pagpangamusta sa inyo, siyempre, Tito We, no? O mga nagapahuway-huway na dira kang nagahilay-hilay, nagasulot-sandig, naga-relax-relax, kasi daw maayo iyang panyagat, ha? Kaya okay lang? Yes, Tito Wilma, okay lang sila, ha? Ano na subong Tita Wilma, ikaduha na iyang Biyernes sa bulan sang Oktobre. Kahit man pagpangamusta sa inyo tanan. Kag siyempre, petsa 9 sa bulan sang Oktobre ay about sa itong sa ni countdown. Daw hindi nagid mapunggan. Nan, pati ano na? Yes, Tito Wilma, sa itong ni countdown para sa Christmas Day. So, sila na lang, Tito We, kadlaw na bilin, 77 days. 77 days before Christmas Day. Kag magluwas na, Tito Wilma, 84 days before 2021. Amat-amat man kita nga nagabatsig sang kalipay. Amat-amat man kita, siyempre, nga lampuwas, makasilingdig ko yung amat-amat nga nakalampuwas kaya nga makita naton ang trend subong no sa COVID update naton diri sa siyudad sang Bacolod. Ngayon sa mga palangga naton nga mga tagpalamati diri sa siyudad sang Bacolod, maayong hapon sa inyo, kamusta kag hinay-hinay lang sa gihapon kag magluwas man sina Tita Wilma, ara kita gihapon niya sa idalong san ano gani GCQ, di ba Tita We? Yes, kagangatan naman probinsya sang Negros Occidental, ara sa idalom sang modified General Community Quarantine o modified district sila. Hinahinay lang gyapon ha, hindi kita magsalig man, mabudlay magsalig, di ba Tita We? Budlay magsalig, basi makadusmo naman sa balaliwat, kagulti magbutsyog pa ibabaw ang aton ang mga biktima sang coronavirus, mantunto na yan na daan, kaya hindi natin makita mo, di ba? Amo na nga bali, Tita Wilma, sige-sige lang, go lang kita. Kaya amat-amat na kita mga makayukom, makangirit na gid. Kaya amat-amat nagungatan mga ngipon sa pag-yukom sa aton. Isig ka pareho magsiling, hi and hello. Although nga, kabon ikaw sang face mask sa imo siniguya, na amo gina ang padayuno naton nga himuon, padayon kita nga mag-observe sang health protocols. Ang ano gani, Tita Wilma, ang pagsuksok sang face mask. Kasi siyempre kung magwa ka mo, ang face shield sa karon. Ang mga establishments yan, let's say kung kadto ka mo na karon sa butika, kadto ka mo sa mall, kadto ka mo sa salon, mapagunting ka mo, whatever, manicure, pedicure. Kinahanglan may face mask.
kay kabudlay. Budlay, face mask kag face shield. Hindi ka mo pagpasudlon. Habing yun lang. Sige sir, face shield mo diin. Ay, sorry. Di ba, ma'am? Oy, mga senior citizen gayong na subong si Wilma amat-amat, ma'am, di ba la? Oo, singganan nga. Basta kita matutom lang kag masinulundon, ay ambot lamang giliw. Mag-enjoy gid kita. Pasalamatan din natin mag-abot ng Disyembre nga. Bisan walang mga material nga bagay, basta safe na safe kita tanan. Dako gid nga pagpasalamat sina ang aton himuon sa mahal nga Dios. Di ba? Yes, Tita Wilma padayon. And go lang gihapon kita. Sa aton mga Manila, Front. danay, i-refresh lang liwat anay ni Tita Wilma ang magamay naton nga update iya sa COVID dugay-dugay. Pero ang aton mga senior citizen bala, unahon ko gini kay magayong makayukong gini sila kaya atawe. Bisan ano oras pwede na makagwa ang mga senior citizen. Din ka naman na nakakwa tawi man hindi pa mati lang bala. Bisan ano oras pwede na makagwa mga senior citizen para magkadto sa mga malls, sa groceries, para magbakal sa mga nagapangunan ninyo nga mga kinahanglanon. Gin klaro ginaiya bala. Gin klaro ina ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Matapos iya nga gin push o kung gin duso ni National Commission on Senior Citizen Chair Attorney Franklin Quijano nga dapat ihatag ang alas 9 isang aga tubtub alas 11 isang aga sang mga malls kay groceries para sa mga senior citizens gid lang na. Silingan ni Roque nya una, wala ginawa, silingan ni Roque, una, wala yan ginadumilian na magbuong aton mga seniors para magbakal sa ilas sa mga necessities, sa mga kinanglanon. Nya pwede sila magkado sa mga malls, sa mga groceries, bisan ano oras. Basta, nugay na gani, Roque, ambot, paamo ka na, nugay na gani, Roque, paamo ka na bala. Sige lang, okay lang na siya, na? Pagkatapos, hindi na iya suno sa iya pasinanglan nga aprubahan pa ina sang IATF o kung Interagency Task Force na tungod wala man suno kay Rocky ginadumilian ang mga senior citizen nga magwa na kay una-una ginahambal ni Quijano mo nga madamo sa mga senior citizens ang nagareklamo tungod wala sila ginapasulod sa mga groceries kay sa mga malls. Tuod na bala, tuod na. Mabatian ta lang ang mga senior nga nagakumod-kumod kung mag-istorya. Nan. So, subong pwede na. Pero maghalong gid ha. Yes, Tita Wilma. Halong gid face mask, face shield, kag observe gid social distancing. Amo gid na ang una-una ninyo nga ipagkit ni Jatawe itanong sa inyo mga paminsaron kag mga balatsagon nga dapat kung magdinamo-damo na let's say magpasulod kung magdamo na tao sa sulod, bawantad ka gid. Pwede pala. Ay, pwede nakalaka. Insa, paamo ka na blaw. Di ba natin kinahanglan mo, no? Kinahanglan i-observe ka gid ang social distancing kaya hindi na naton pareha sa akon lang sa inyo kundi para gid ina sa aton tanan safety. So, hindi o naton ina. Okay, Tita Wilma. Kaya makayahom na kamo ay na lugay na bala mga seniors. Pero happy na tadaan. Bisan magkainano pa dahil Tita Wilma, kag ano pa dahil ang ilaya ihambal. Ako nananian lang ko. Kaya nga, pasalamat ginayasang dako sa aton mga senior citizen nga makagwa sila ya. Pinsaron nyo lang bala. Okay na ha? Okay, good news na iya sa inyo mga senior citizen. Pero dali ilang kapasiplatan ko, i-refresh ko lang gamay ang kasus ng COVID-19, no? Sa Bacolod Province sa Negros Occidental, sa wala makabati kay na sa Action BBB. Nga, report na ni Action, Dorel Cabato kay Action, Rex Cantong. So far, sa nasiling na natin, lang taon lang gibala natin ang nagadugang sa kaso, ang mga nagaayok sa coronavirus na adlaw-adlaw. So sa update man kahapon sang hapon, asusan kasi Sigmund, anong ang bago nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod. So buot silingon nga anong nga ina, nagdugang sa atong sinirecord.
So, sa karon ni ara na kita kabugusan diri sa Bacolod sang 4,272 ka infected cases ng coronavirus. Pero out of 4,272 nga ina, 845 lamang ang aktibo nga kaso. Ang mga naka-recover o kung ang mga nag-alalayo, out of 4,272, 3,332 ang mga naka-recover, ang mga nag-alalayo. So, ang nagdugang kahapon sa mga nag-ayos, 168, hindi lahog-lahog. Malapit sa duha kagatos ang nag-ayo kahapon nga adlaw, 168. May isa man nga medyo masubo kay isa ka kabuhi ang nadula man kag nagdugang ina kay pila na pitawi ang nagkaladula nga kabuhi tungod sa coronavirus, 95 na. Sa probinsya sa atong probinsya sa Negros Occidental, 27 ang bag-o nga kaso, so suma total 3,453 ang kabugusan nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Sa Pilipinas, Tita Wilma, 331,869. Sa 331,000 sa 331,869 ang naka-recover dira is 274,318. Do ka namin man. Pero sa bugos ng kalibutan, okay gina kay nagadugang, di man na yung kaso, hindi na natin na-deny na. Sa bilog ng kalibutan, may 36,751,502 na sa mga kaso ng COVID-19. Amo inang atong sa niya update angot sa record sa COVID o coronavirus disease dili sa aton sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos man nga kalibutan. Ari, sa tiyak naman nga bahin, Tita Wilma, ang natungod sa tipdas or measles, bala, ari naman siya, bangod sa ginasiling bala, posibilidad nga measles outbreak, anong measles, di ba tipdas, na nagapangabay gid subong si Presidente Rodrigo Duterte sa mga ginikanan. Hindi magkahadlok nga pabakunahan ang inyong mga bata. Munang hambal niya Presidente Duterte. Kay hambal ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga madugay na ang bakuna batok sa tipdas. Kaya hindi dapat siya nga i-expose ang mga bata sa amo na masakit. Tungod nga, may pamaagi para nga malikawan ina. Hindi kita dapat nga magkahadlok amo ng hambal ni Roque, no? Saling niya nga, nga i-expose natin sa problema nga itong mga palangga sa kabuhi. Nga mga chikiting, ining mga kabataan nga ini. Samtang may ara kita tried and proven, tested and proven nga bakuna, batok dira. Kaghambal pag niya nga, naintindihan sa Malacanang ang nabatsagan sang ginikanan nga kahadlok sa karon nga panahon sang COVID-19. Pero hindi saya dapat kahadlokan ang bakuna nga madugay niya nga ginahatag sa aton mga kabataan nga libre. Hindi kay tineleksyon ng ginikanan na nagligad to bala, di ba? O sabing vaksya nga ito. But anyway, okay lang ina siya. Isa pagit Tita mga dolphin, kadamo-damo sang dolphin nga na stranded sa Catanduanes, nasiplatan sang sila sa mga residente. Kahapon, sila Tita Wilma, 70 ka mga dolphin. Abi ninyo patay, ining 70, ining 70 sa mga dolphin, patay ini sa baybayon sa Barangay Bunot sa Banwa San Andres, Catanduanes. Suno sa team leader sa Fisheries Regional Emergency Stranding Response Team sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa
Bicol nga si Noni Inolva, ang mga nakita suno sa iya nga mga dolphin, abilin nyo ano nga klase sa dolphin, inang melon-headed whale bala, mabilog-bilog na sila ya. Kung makita ninyo, bilog-bilog na. So, muna sa ginatawag na melon-headed whale. Kung makita nyo ng melon bala nga color green nga daw oblong, nalantawan yung shape niya. Sa ilaman investigasyon, nakita nga nagalangoy ini mga dolphin sa baybayon sa Miyerkules na pag-abot sa Huwebes sa hapon sang aga nakita na sila nga nagalutaw-lutaw nagapalutaw-lutaw ng sa dagat kag na stranded iya sa baybayon kag abi ninyo ang masubo napatay sila na posible suno sa report ang rason sa ila sini pagkapatay ang blast fishing na bala ina balang nagpanagap nagagamit bala sang bomba sa dagat di bala mi ara sina o kun mabasog nga paglupok sa diin nakitaan ang mga dolphin na so makita sa video sa atin man pictures nga ginpadala sang BFAR ang mga ulo sa mga dolphin nga indikasyon nga may mga ginabatsyag ang mga ini. Gani pa yung duman sa BFAR sa tanan nga mga residente didto sa lugar nga ina na dinang lugar nga to atawe sa San Andres Catanduanes sa Barangay Bunuot gin panumdum sa ila nga hindi gid magpalapit sa mga dolphin kag hindi pagkuhaan sa mga pictures para nga malikawan nga mas stress ang iban pa sini sa ila. Kaluoy sa ila na amako mo si Penta 70 gidya Tita Wilma mo 70 gidya amako mo na ina naga ka mga nami na sa ila makalingaw pa na sa aton di ba? Okay, gamay lang diyan. Maatag si Tito Wilma sang update sa itong semida lagan sang panahon pa naman karon nga adlaw. Padayon man kita nga maga-experience sa mga pagtupa sang ulan karon nga adlaw na ina iya mabatsyagan ma-experiensyahan sa dako nga bahin sang aton pungsod tungod sang low pressure area kag habagat si ining low pressure area sa LPA katapusan ini nga nasiplatan sang pag-asa sa kalayuon nga 310 kilometro nakatundan sang Coron, Palawan. Tungod sa LPA maka-experience sa magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga mga pag-ulan dito sa bahin sa nga Metro Manila, sa Central Luzon, Calabar Zone, subong man sa Mimaropa, sa Bicol Region, diri sa atong sa Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, kag subong man sa Caraga. Na, sino pa sa pag-asa, yara sa West Philippine Sea. Yara na sa West Philippine Sea ang low pressure area. Kag mangin, bagyo ini siya, na, kag may posibilidad nga magagwa o kung hindi gani ma-develop siya nga mangin bagyo kung ara na siya sa gwa sa aton pungsod. Okay? Sanda apektado naman sa northeasterly surface wind flow ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kag Cagayan Valley. Kag hambal sa pag-asa tubtob sa weekend, no, buwas, Sabado, Domingo, makabatsag gihapon kita sa mga pagtupa sang ulan tungod sa habagat kag sa Lunes pa naton paabuton nga mangin maayong dalagan sang panahon. So, wait and see kita na? Okay? Yes, Tito Wilma, ang temperatura naman nga itong sininabatsyagan, pumalin kaingat sang kagaong is from 24 degrees Celsius to 31 degrees Celsius. Okay. Ang adlaw kay ina nagpakita sa iya matakom nga kasanag sa kalibutan. Alas 5:47 sang kaagahon kag magatunod naman karon alas 5:40 sa hapon. Alas 5:40 karon dulom na masiling na sila. Oh, gabi na manyapo na tagali kay alas 6:30 pa lang. Ay, oo mga anak. Okay, Tita Wea, ina ang atong siningas. Mahatag sa inyo nga update. Yes, sa unang nga bahin sa atong paglingaw sa inyo dari sa My Life. Ang ato nanay matahom nga lalangkinon.
born in the heat of the desert. My mother died, giving me life, deprived of the love of a father, blamed for the loss of his wife. You know, Lord, I've been in a prison. Okay? So sa ato man mga palangga ng mga tagpalamati, sa mga nakahibalo kung ano ina nga klase sa nga bahay nun. Siyempre, ina nga ang bahay nun, mga 1960s pa ina Tita West. Ha? Kasi sa ato niya mga young ones, dira, sa ato mga senior citizens, yung sa ato mga elderly. Kabalo na sila, tawi, kay tell you not, Lord, you gave me a mountain. Diba? Lord, you gave me a mountain. But, sama-sama niya, masilin na sila, you gave me a mountain to that. Ha? You gave me a mountain. Sometimes, Lord, you gave me a mountain. Inangambahan nung ginsulat na siya sa country singer, songwriter niya si Marty Robbins sa 1960s. Sa gin-record ina sa hindi lang niya isa ka-artist, kundi damo na mga artist kalakip si Robbins mismo. No? Pero, ang highest charting version sa among kanta, ang record iya ni Frankie Lane sa 1969. Gin-record ni Robbins ang version sa Lord, or You Gave Me a Mountain. Wala na siya na-record na siya, pero wala na siya na-release bilang single. Pero nalakip na siya sa 1969 nga album ni Robbins. Amo na nga sala, no? Amo na nang ila sala na. Ang greatest hits compilation album na lakip inang You Gave Me a Mountain nga kanta ngayon na. Gin-record man ini nga ambahanon or lalantunon, no? Sang country music singer nga si Johnny Bush. Amo ini siyang nagkakanta subong iya ini version, no? Ni Johnny Bush ining You Gave Me a Mountain. Gin-record niya ini sa 1969. Kag-abi ninyo mga palanggan na ito ng mga tagpalamati, ang iya version, ang version ni Johnny Bush, naglabot sa number 7 sa Billboard Top Country Singles Chart sa amo iya nga tuig. Kag magluwas sinabi ninyo, ano paged, ini nga lalantunon, gin-record man ini ni Elvis Presley. Din-perform ni Elvis Presley nga ambanong sa 1973 sa iya Honolulu concert Aloha from Hawaii. Yes na lakip man sa iya album nga Aloha from Hawaii via satellite. Ang version ni Elvis Presley na lakip man sa ibang pagid niya nga mga releases sa 1970s. Pero ang nami, diri abi ninyo Jew Thailand Gedia na cigarette naton. Ang natungod sa sining ambahan nun. Ging detalye ang serye sa mga paghangka challenges sa kabuhi sang singer nga Johnny Bush sa iya sini mga masakit nga inagihang sa kabuhi, ang mga masubo nga bahin sa iya kabuhi nga ginalakipan sang kamatayon sang iya iloy sang ginbunan siya namon nada siya na ang kaungdan sang kanta nga You Gave Me a Mountain, kaya napatay ni iya nga mother sang ginbata siya. Pagkatapos napriso siya, kaling niya napriso siya sa pila ka tuig nga napriso siya sa sala nga wala niya mahimo. Namo nang hambal niya. Ara na da sa mga kanta. Kag ang isa pagig ka masakit nahitabo sa iya kabuhi, nga ginbayaan siya sa iya asawa, dala ang ila bata. So, medyo masubo-subo, giban. So, tungod sa mga amo iya nga sa mga nahinambitan nga mga hitabo sa iya kabuhi, iya na mention na kag-ara mismo sa amo nga kanta, sa composer nga lang, this time, Lord, you gave me mountain. Ara, ano bang lyrics no, di ba? This time, Lord, you gave me a mountain, di ba? A mountain in
know I may never climb. Do something amo sina, di ba? Okay. Gamay lang na siya, pero kanami sang istorya sang amo nga ambahan nun, mas subo. Pero amo na hambal na to, ang nagkakatabo sa iton kabuhi, ang Diyos lang din ang nakahibalik. Okay? Gamay lang da iya nga background sang You Gave Me a Mountain. Kaya iban nga mga artist nga nag-record sini nga version, lain-lain mga version mo sang You Gave Me a Mountain, o kung din-perform nila live, as mentioned ni Tito Wet, si Elvis Presley, di ba? Si Don McLean, din-kantaya man na, may version mo na siya. Si Eddie Arnold, may version mo na siya. Si Ray Price, di ba? Si Margie Singleton, babae naman na siya yan. Si Gene Watson, si Jim Nabour, si Dean Martin, Christopher Sargent, kag si Victor Wood. Yes, nabatian ko na kay Victor Wood, kag nabatian ko man ina kay Bobby Gonzalez nga mga version. So inang ato niya, matahong nga lalantunon, nga ginpabati sa inyo karon nga hapon, ay launa 51, Action Radio Philippine Standard Time, si Tito Wilma magabalik pagkatapos mansang sila ka mga importante nga mga commercial. What? Okay, hi and hello lang din sa itong sini mga palangga mga tagpalamatingan ka upon sa itong sa Facebook Live, na? Ay lang kay Miss Seven Heaven, mayong hapon, Miss We. Yes, thank you, kid. Giselle Franco, mayong hapon, to Wilma, sa imo man, Prubilino, Margino or Marginio. Salamat, kid, no, mayong hapon. Kay Margie Duran Tumanse, hello, good PM. Salamat, kid. Hindi. Na-timingan lang to kay kanami sang lyrics balahaw, no? Okay, salamat, kid. Kay Igir Obiblo Cabo, mayong hapon, watching live from Bago. Okay. Alex Montesa, mayong hapon. Tita Wilma, yes, mayong hapon man sa imo. Michael Van La Chica, good afternoon lang gali sa pamilya La Chica sa La Castillana Negros Occidental, sa tropang ERP. Kamusta lang sila ni Papa kag Mama sa Bungahin, Isabela. Hi lang, watching from Cagayan de Oro. God bless. Okay, salamat gid sa imo. Kag adaman si Inday Gene Officer. Gene Officer, good afternoon, Tito. We're monitoring always. God bless you always. Keep safe always. Wow. Into Energy Fans Club. Yes. So, ara kang kamuda. Admin, napang-greet niya. Ang admin, si Dennis Richard Tibor Roma. Ara ang ilang presidente. Ang Vice President si Rayjan Tan Villalon, si Ma'am Ems, si Christine Minies Villalobos, and all members. Ginag-greet gininday, Chin Officer. Cathy Veer, good afternoon. Mayong hapon gid sa imo, kag salamat gid. Tita We, good PM watching always from Celine Homes. Abi mo, Tita We, dako gid akong pasalamat kay balik simba na kami, thanks God. Pasalamatan ta ginisang dako kay nami gid ko nara kita sa simbahan, di ba? Halong lang kita permita We, and God bless you. Thank you, kid. Okay, Sensi Eva, hapon ka-aksyon, Tito Wilma. Amo man sa still tune in pa. Kamusta man? Why gid balaga luban? Voice mo tawe. Ikaw na ang walang katug. Listening from Riyadh, Saudi Arabia. Thanks, gid. Salamat. Rexis Ongsud. Mayong hapon, Tito Wilma. Monitor naman ko di sa Pops Gas Station. Salamat, gid. Dira na sa may barangay Barangay Dos Hermanas, Talisay City. God bless you sa imo man, Rexis. Kag Alex Fuentes, good afternoon sa This Is My Life. Kag kay Action, Tita Wilma, happy weekend sa imo, tita. God bless, be safe. Salamat man sa imo. Martin Di Suasido Bandik. Mayong hapon, Tita Wilma Tamyaw. Kulero Adok. Nga nagapamatigit sa Action Radio. Salamat. Ma'am Elizabeth Maleka Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, keep safe. God bless everyone.
Okay, likewise ma'am, ha, kay Carol Hava. Hi, tita, watching from Pahanukoy. Okay, until there lang, anay, balikan ko lang kamo, dugay-dugay naman. Ha? Okay, tawe. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. This is my life. Yes, Peter We. Ang ito na ni Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Siyempre, isa niyo sa mga produkto ng Dr. Alfred na may Philippine Bee Fund kag US FDA seal of approval. Siyempre, 100% pure mangosteen natural kag 100% pure organic. At tawe sa mga may migraine, di ba? O sa mga may migraine na ni siya ang Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea kay nagabuligid sa inyo pahagan-hagan sa pag-atake, no? May dako ini siyang ikasarang sa pag-kaayos abnormal na pag-function sa serotonin sa ating mga blood vessels, mga kaugatan, tabla especially sa mga kaugatan, pagkadto sa atong siniulo na para hindi ka pag-atakihon sa imo migraine. Kag tandaan nyo lang magluwas na nga ang atong sini Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea ang nagabuligid Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi,
kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. ay Okay, ang aton pagabasahon subong nga sulat. Halin ini sa nagapatawag sa ngalan Joselito. Si Joselito. Kag ang sulat na ni Joselito ari sa itong messenger, ini ang nagasiling, Dear Tito Wilma. Mayong hapon lang sa tanan, ilabi na sa tanan nga mga taga-aksyon radio. Tito Wilma, nagapangayo ako sang katakuran sa nagapamati sa ilang mga radyo kag sa nagaupod sa FB Live. Ari ako sa FB sang Aksyon Radio Bacolod. Tito Wilma, tawgalan ako kay Joselito. Wala pa ako sang asawa at pasubong. Suguran ko nga ako ni Sonia, tita. At sa subong, abi mo, nagalain din ang buot ko sa tatay namon. At sa subong, ginapamangkot ko sa akon kaugalingon kung ano ang nahimo nga sala sang akon amay. Kung nga dinadimalas kami nga mag-ululutod. Tita Wilma, 3 kami ka mga lalaki. Pero, wala sing isa sa amon ang may bata. Nga sa diin, amo ang magadala sang amon apilyete. Wala gid bisan isa. Ang amon kamagulangan napatay sa aksidente. Ang ginsundan ko naman, lalaki, nagmasakit, kag hindi na pwede makabata ang iyaman asawa. Tungod hindi na sila pwede nga maghulid kay mahuyang gid kaayo ang lawas sa akong utod. May cancer siya, Tita Wilma, sa tulaan. Ang utod namon nga babayi, amo ang nakaangkon sang bata. Pero abi mo ta, ginbayaan naman sang iyabana. Ang nabalaan ko lang, ang utod ko nga ini, ang ginahambal nila, nga pangbayad sa mga kasalanan nga nahimo sang amon amay. Siya, may bata, pero sa apelyido gyapon, sang iya asawa ang ginagamit sang bata. Kung ipabag-o namon ang iya birth certificate, madamo man sang proseso kami nga asikasuhon pa. Ako nagiblang ang soltero na paabot sa gihapon nga makapangasawa. Galing medyo may edad na ako. Gusto ko tani bisan isa lang kabilog nga bata para kung magsigulang na ako, may maatipan man sa ako. Tita Wilma, matuod ayhan nga kami nga mga kabataan amo ang magabayad sa mga katuntuhan na ginhimo sang amon amay sang una kung nga aamo kami sinisubong. Nagalibugid balatita ang akon man ulo. Basti may panugyan ikaw sa akon. Tungod nanugon ako. May kaugalingon na ako nga balay. Kag masarangan ko ang akon pagpangabuhi.
Pero wala ako upod sa akong kabuhi, kundi ang mag-atipan sa akon mga ido. Diri lang kutob ang akon istorya. Salamat, Gid. Ang nagatahod, Joselito. Okay. Sa imo, Joselito, salamat kag maayong hapon. Maayong hapon sa imo. Bot silingo nagapangabuhi ka subong, ikaw na lang. Ikaw lang. Bot silingo natin yung Tita Wea. Ikaw lang tungod. Sultero ka pa, bisa may edad ka na. Ha? Pero sa tutuod lang, Joselito, kabalo ka. Hindi, ang punto bala sa imo istorya, nga kung nga amo siya ng inyo sitwasyon, tungod sa kaymuan sa inyo amay. Hindi, ang mga old sa gidmano, kasani kung makita, kung sa pangabuhi ng ilang mga kabataan. Ang mga utod sa ilang ang ilang mga utod nga mga tiyo di na makita ang pangabuhi sang kabataan kasi kita mo lang tawa ng bata ni baw ang bata nga babae lang tawa bala ginbayaan sa iya bana pinakabilog ang kabataan siyang nagbayad sa mga utang ni papaya sang una do mga something mo na bala kasi ko na mga tigulang tayo pahambalo mga sa bagay ko na mga superstitious belief bala na kaya sa ako ka man sa hindi, mamagsiling niya basta utang ginabayaran. Pero wala ko yung nagapati, nga kung ang ginikanan mo, amo sina? Ay po mga anak. Tanawabal na pila ng edad mo sila mo edad ka na, no? May edad ka na. Nagapangayo ka sa advice ni Tito Wilma, hindi ka magpati sa mga sumpa-sumpa na hinahambal. Hindi ka magpati sa anuman nga mga bakihan nga mga wala balabasihan nga mga kambalano nila na nga porting mga kautangan ni papa niyo damo ni sa mga babae ni pangbiktima sa una mga muna si kabayaran amo ni kamo ang naopan hindi to no Joselito kun ako ya kun nadula man o kun nagmasakit man ang imo mga utod nga lalaki tungod amo na iya ang natalana para sa ila. Kung ako lang yung pamangkuton mo. Amo na yung pagbuot sa mga nga Diyos para sa ila. Yang ila kabuhi dira lang aspa. Kag kung ginbayaan man, sang iya bana ang inyo utod nga babae, hindi niya tungod sa ginimo sang tatay niyo. Hindi niya tungod sa amon sina. May mga rason ina. So hindi niyo pag-idakul tanan, ginabombar niyo sa inyo amay, ang kanan-tanan nga inyong sitwasyon. So, hindi ka na bata, hindi ka na siling immature. Kag for sure, kabalo ko, may tinunan man ikaw, may masangkad, kag may dako ikaw nga ighalangop, dapati ka pa sa mga amuamong sinado. Bala, no? Kag sabahin mo naman as single, para naman yung magkapangasawa ka, di mga luyag ka, lalaki ka, alang-alang ang babae, mga luyag sa imo, ikaw ang magpangaluyag. Guro pislian ka man. Kag isa pa ang nagaduso pagiguro sa imo, tungod ang kahadlok mo. Tungod ang kahadlok nga nabatsyagan mo sa mga nakita mo sa utod mo, kag magluwas pa na Tita Wilma. Magluwas sa mga makita mo sa mga utod mo, resulta sa ilang pangabuhi, natahap ka na, daw nahadlo ka na, di ba? Tandaan mo ya, ang kapalaran sa isa hindi pareho sa isa, sa imo, Hindi maging pareho ang kabuhi mo sa kabuhi sang imo duha ka utod nga lalaki. Hindi maging pareho sa kabuhi mo ang pangabuhi sang imo utod nga babae. Hindi. Abi mo, tandaan mo ang atong pagkabuhi diri sa kalibutan, full of challenge, di ba na? Full of challenges. Puno sa mga paghangkat, puno sa mga pagtilaw. Kaya mo na siling natin, kinahanglan, samtang nagakabuhi kita di sa kalibutan, kinahanglan mabakod kita. Kinahanglan hindi kita magbabaya. Kinahanglan hakot kita sa aton pagtuo nga may Diyos ang kalibutan. Kinahanglan sa imo, totoo silito, manginhilway ka sa anuman nga mga
inang ginapatihan ng mga sinanguna, mga superstitious beliefs ni ina. Disparatis na mo nagalit ito, no? Mga disparatis ang atong mga katigulangan. Sinanglan, manginhilway ka sa sila nga pagpati. Kaya nga, di mo hindi na iya makabulig sa imo. Kundi makahatag lang na sa imo sa mga hindi nami nga dulong-dumon kag ideya nga hindi manami ang mangin resulta sina sa imo. Ang pinaka-the best kag pinaka-maayo mong himuon, magsalig ka sa mahal nga Diyos. Magtuo ka sa mahal nga Diyos. Magsunod ka sa iya pagbuot. Magsunod ka sa pagbuot sa mahal nga Diyos nga may kalipay sa imo balagsyanon kag handa magbatong sa iya pagbuot. Bukas ang aton paugalingon para sa iya. Kay siya ang nakahibalo kung ano ang magkapaayo para sa aton, kag siya ang nakahibalo kung ano ang dalagan sang aton, mangin dalagan sang kabuhi naton dali sa kalibutan, kag kung ano ang aton padulungan. Kag kung nga aamo sina nga mga pagkilaw ang iya ginahatag sa aton. Kabalo na siya kung ano ang rason behind sina. Kay siya lang ang maalam labi kag labaw sa tanan. Apostolito, ari ang ambahanon nga aton ginadulot para sa imo from Jamie Rivera. Ang paborito ni Tao. Days have come and gone. Many years seem to have been wasted, round and round like an aimless journey. Seems like we've been here before. What on earth am I here for? Come, my friend, stop for a while. Life must be more than just existing, round and round like a carousel ride. Shall we end where we began? Tell me so I'll understand. Yes. Amo ina ang purpose-driven life. Ang purpose-driven life nga ginaamba, di ba na? Ginaamba ni Jamie Rivera, amo inang ako ginadulot sa imo kay nanamian gid ko sang lyrics ng sining ambahanon. Ang songwriter sini amo si Ricky Warren. Masiling na ton inspirational song. Ang masiling balang sa refrain niya gid na tandaan mo gid ina totoo sa lito. Let us begin to live this life. Let us together seek its purpose. Kung nga ano katabuin na sa imo kabuhi. Ano ang katuyuan sa mahal na Diyos? Nagasiling paging nga life is not a pointless venture. Eternity is for sure. Adigid ang pinakanami paging nga linyada. Open up and receive this truth within your heart. That God was smiling at your birth and has a purpose for your life. Ang Ginoo nakahibalo kung ano ang iyang mga plano para sa atong kabuhi. Mga pagsilaw nga nag-abot sa atong kabuhi, kinanglan manginhanda kita sa tanan ni Tiyon sa pagbaton, kag pagpaninguha na malampuwasan natin ang tanan. Come, my friends, stop for a while, man. Life must be more than just existence. Round and round like a carousel ride, yes, nagatiyong sa iyong kalibutan ang atong pagpangabuhi, di ba? Daw pareho lang na isang carousel nga nagatiyog, ha? Kaya amo na din sila nga, shall we end where we began? Tell me, so I'll understand. Kinahanglan ng gusto, ha?
kung gusto mo nga magpangasawa para sa imo, nga gusto mo may upod, ka gusto mo makaangkon sang anak, kung let's say sa imo may edad ka na, biskan mag mid-40s ka or mag-early 50s ka, makaanak pa ikaw. Ang lalaki, kita mo po ganun si Dolphy, pila ng edad na sa bata pa, di ba? Wala sang imposible sa kalibutan. So kung gusto mo, matabo yan. Di ba? Mananood sila nga, kung gusto mo, mangyayari. Pero kung hindi ka maghulag, wala sang matabo sa kabuhi. Basta para sa kaiyuhan, ara dyan kita dera. Okay, Hausalito, salamat din. Din isa iba na itong dirang mga kauturan nga nag-aupon kay Tita Wilma sa sining hapon sa This Is My Life. Yes, istorya man ninyo sa kabuhi. Na? Istorya ninyo sa kabuhi or lang sa inyo kabuhi nga nakahatag sa inyo leksyon o kung inspirasyon o kung problema. Na? Naluyag man ninyo pa ngayon sa personal advice ni Tita Wilma. Pwede yun masulat ay isulat ninyo kung ipadala sa This Is My Life, DYEV, Action Radio, Wilrose Building, Burgos, Luxon Street, Bacolod City. Kay mabasahan din ni Tita Wilma. Ba? Kung hindi man, kay tungod sa pandemic, subong medyo mabulubog life pa, hindi pa kita ligwa sa pagulang, pwede ninyo mapadala sa personal account ni Tita Wilma sa Facebook. Pangitaan nyo lang ang atong sininga account. Wilma Antopina Sugaton. Kagdira, send nyo lang dira, may ada send message, click nyo lang na. Type nyo, storya nyo lang da, send nyo, with your greetings, yes, mabaton ina ni Tita Wilma. Okay? Go lang ng go na. Kaya makahatag man inspirasyon, makahatag man leksyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupod sa aton sa ilatag sa mga radyo. Nagaupod sa aton sa FB Live. Nagaupod sa aton sa YouTube. Di ba? Yes. Okay, so sige lang. Send nyo lang dira sa aton FB account. Ay, Tita Wilma ka. Oo na. Ang ato na panyawan liniment oil, Tita Wilma, sa ini ka produkto sa Instead Pharma. Siyempre, ini sa mga nagaproblema sa ila dira at ang epekto sa Pondera kay Wilma Cabarles, good PM, Tita Lico Tamyo sa Inocencio, kay Cabarles family. Tamyaw Maninda Wilma, si Ophelia Galero RC. Good afternoon, Tita Wilma Tamyaw, Kulinda family, Bandik, kag Diswadida family. Stay safe and God bless. Halinina kay Martin Diswasido Bandik. Since si Eva, happy listening sa family Galvez, dire sa may Bagos City and family Salazar. Thanks, Tita We. Yes, salamat man. Jeneline Castro. Hello, Tito Wilma. Patamyo ko lang family Castro. Tarosan, Valladolid. Sakto na. Castro, Tarosan family.
Valladolid from Barangay Handumanan. Asa Valladolid di Silaguro, no? Okay. Or sa Handumanan. I don't think, okay lang, pasensya dyan, Alina. Ophelia Galero, RC, good PM, Tito. We're always watching from Isabella with Juvelin, Elijah, and Shilian. Be safe and God bless. Diwe. Salamat kisay mo yun, Ophelia Galero, RC. Kag, yes, sa mga taga Isabella, dira mayong hapon. Sa ila dira na din Mami Diana, Konsolasyon, kay Daddy Boy, kamusta lang kamo, no? Kamusta gid sa inyo dira? Kay Mami Pilar, kag subong mananay dayin, mayong hapon lang dira. Wow, mo nanay dayin. Tawe, send man ko story ko bala, tani mabasa mo kay gusto ko gid advice. Yes, dear, no? I-type mo lang sa imo, i-send mo lang sa akon. Kay gina-schedule ni Tita We, ha? Kay may mga ara nga daan nga naka-reserve, ipabaloon ta ka kung basahon. Okay, send lang. Send si, yes. Pray mo na lang gid mga utod mo. Ang hambal naman ni Alex Montesa. No? Iyan na reaction para sa itong letter sender kay Joselito. Action speaks louder than words. Pangamuyo updan sa buhat, Tito Wilma. Yes, sir. Thank you, kid. Martin Aliling, salamat. Good afternoon po. Kay Daychin Officer, thank you so much. Okay. Patamyaw, Tita Wilma, ang pamilya Ramirez sa Bago City. Okay. Pamilya Ramirez ang Bago City to Barangay Granada, Bacolod, from Barangay Takuli. Mada mo gid salamat. Bong ka mag-anak ka mo. Okay, salamat gid. Kag magluwas na Tita We, araman siya. Si Alex Fuentes. Sakto na Tita Wilma. Alex Fuentes, good afternoon. Yes, ara siya kung nag-upod sa aton. Okay, Kativir, salamat man. Kung may nag-enjoy man, okay lang sa nag-enjoy dira kay Patricia. Yes, thank you so much and good afternoon sa imo. Kay James Daniels. James Daniels, good afternoon. Thank you so much. Happy listening. Mapamo ka na pala. Kay Michael Van La Chica, yes, nabasa ko naman imo na nga message. Kag subuman, Tito Wilma, kay Alex Montesa, good afternoon. Kay Cory Vidaha, kay Dennis Richard Tibor Romas, mayong hapon sa imo, sir. Iron Lopez, kag kay Lini Valencia, good afternoon. Okay, balikan ta naman na karon Tito Wilma, relax lang ka mo dira. Okay? Balik lang dugay-dugay. Standard Time, kadto na kita sa aton ma-share sa aton mga palangga nga mga tagpalamati karon niya nga hapon, Tita Wilma. Speaking of
Ay, sala nga dito Tito Wilma kay ina, no? Ang atong sini nga papaambit subong iya sa atong sini nga mga kabataan, ba po mga kabataan. Ang pag-expose nila sa mga bata kan sa computer, Tito We, no? Ang pag-expose ni sa ila sa computer, ining masiling bala naton inang mga, di ba may blue light? Di ba lang may blue light sa ano ni? Nadula. Kung hindi ko to siya kagina nakita, ara nan. Ang blue light na halin iya sa gadget na amo na siya. Sorry, Gid. Sorry, no? Ang blue light nga halin sa gadget kag computer. Ano man, makaguba na siya. Tuod na nga makaguba sa mata, inang blue light nga halin sa computer. Okay, sa information nga nakuha ni Tito Wilma, tungod nila sa work from home setup, no? Work from home setup kag online classes, tungod sa gina-experience na itong subong nga pandemic ng COVID-19, damo-damo sa nga nagatutok sa karon sa mga gadget kag computer, di ba? Mga estudyante, ang mga employee, di ba? Ara lang nagatutok iya sa computer, di ba? Pero dapat bala nga akabalak-an naton inang ginasiling nila nga malain ni epekto sa mata, sinang ginatawag nga blue light from the screen of gadget, computer, kag pati na sa television, na dapat bala naton ina kabalak-an, ina nga pala mangkutanon. Hambal din isa ka parent, no? Opinion niya sa isa ka parent, nga ginbaklan niya sang eyeglasses na may anti-blue light ang iya bata. Ang iya bata. Para nga suno sa iya maproteksyonan ang mga mata sang iya sini anak, ilabi na sa karon iya nga by online class na. Pero, gin-explain man sang isa ka ophthalmologist, sa retina specialist, ini siya si Dr. Gregory Herman, no? Si Dr. Gregory Herman, nga bisan wala sang niya siling niya at isar nga wala man sang malain sa paggamit sang anti-blue light glasses. Wala na ko na malain nga magamit sa anti-blue nga light glasses. Wala man suno sa iya sang pamatuod nga nagapakita nga makaguba sang mata ang blue light nga nagahalin sa mga screen. Siling niya gani, mahadlo kaya sa blue light coming from the sun. Amo nang hambal niya. Mahadlo kaya sa blue light coming from the sun. Niya from the screen. Niya ang amount sa blue light nga nagagwa. Very, very small compared to the blue light coming from the sun. Amo nang hambal sa doktor. Gani wala dapat ikahadlok kag iga kabalaka ang ginishanan para sa ila kabataan. Hambal pa ni Dr. Hermar, ang pinakamaayo nga sila niya ang labi kalabaw sa tanan nga dapat nga ikabalaka sa ginikanan, amo na yung ginatawag nga digital eye strain ho, na amo na yung dapat kabalakaan sa mga kabataan kay sa mga empleyado, inang ginatawag nga digital eye strain. Ano naman na siya, Ario? Ang balasang doktor, kung ara ka lang dira nakababad bilog nga adlaw sa tubangan sang gadget, ang tendency mo or ang tendency man sa mga bata is to complain. Reklamo sila, sakit ulo ko, hapdi mata ko, hindi komportable ang panulukan ko, na amo na ang ila masami nga ginareklamo. Bisan nga hindi suno sa iya makahatag sang permanente nga problema sa mata ang digital eye strain, makaapekto ina suno sa doktor sa concentration sa isa katawid. Gani abi ninyo ari lang gyud para malikawan ang pagkakapoy sa mata tungod sa pagtutok sa computer, sa kung ano man nga gadget, television o kung anong paghidira na may ara gin advice or suggestion ining pediatric ophthalmologist nga si Dr. Lexi Aklanman.
Abi ninyo kung ano yung suggestion. Ang madali tandaan niyo, parents, para sa inyo mga kabataan, para nga magaganagan ang eye strain sa ilang mga mata, para hindi ba na mag-dry ang ilang mata, hindi magsakit ang ilang ulo. Ang ginatawag nga 20-20-20 rule. Tatlo ka 20, 20-20-20 rule. Ano ina siya? Gin-explain sa ophthalmologist, in pediatric ophthalmologist. Siling niya, pangabayon mo sila, mga kabataan, or bisan sa aton gani, amo nagurong sila sa kitulog, why? So, joke, hindi ka titulog, you ask them, especially aton mga kabataan, nga gamitan ang screen for 20 minutes, ara na, first 20, gamitan ang screen, or sa tubangan sa screen, sa computer, pinanuman ni gadget, for 20 minutes, and then, after sila, patulukon sila sa malayo, 20 feet ang kalayuon. Imagine mong 20 feet nga kalayuon. Patulukon mo to sila, second 20 na. Pagkatapos, tulukon nila ang object na makita nila for 20 seconds. So, tatlo na, di ba? Gets nyo, mga mother dear? Sa mga tita-titos, lola or lolo, para at least maka-relax man ang mga mata sang atong sini mga kabataan or bisan sa atong mga work from home dira, di ba? 20-20-20 rule. Una, paggamit mo sa computer, estimate mo mga 20 minutes na, pause ka na, tulog ka sa malayo mga 20 feet ang kalayuon, then ang mapalabutan sa imo, estimate mo lang na ya, matutukan sa imo mga 20 feet ina nga object, tulukon man siya for 20 seconds. Yan. Para nga mag-ayo ang imo pamatsyagan. Makapaayo inahambal sa doktor kung nga himuon mo para nga malikawan ang eye strain. Makapoy imo ba na mata kag ang pag-dry sa imo mga mata. Kag ari paggido, isa pagid ang hambalya pagid. Nami pagid bala kun ining samtang nagaatubang ka sa screen. Inang nagapisok-pisok bala yung mata, hindi man sila nga lain naman yung iba nga nagapisok-pisok. Ya, di ba? Kaya kinanglan ikurap-kurap mo man ang imo mata na kanihon mo para bisan paano hindi siya mag-steady. Ina nga ang tuyo sina para nga hindi mag-dry ang fluid sa palibot sang cornea sang aton mata. Yan. Kagtari pagid ang Department of Education, kamalugid kita, nagpagwa na sang pagsulundan sa screen time sa mga estudyante sa sini iya nga pagbukas ng klase. Parents, lola kag lolo, tita or tito, sa tandaan nga ang DepEd nagpagwa sang pagsulundan sa screen time sa mga estudyante. So ang estudyante sa karon iya nga pagbukas ng sang klase. Are, pamatie, ang kindergarten pupils, ang kindergarten pupils, gina-recommend sa DepEd nga isa ka oras lang sa computer sa isa ka adlaw. Ang grades 1 to grade 5, maximum na 1.5 hours daily. Isa ka oras kadtunga na sa kada adlaw. Grade 1 to 5 na 1.5 hours daily. From grade 6 to grade 8, maximum of 2 hours daily. Hindi magsobra sa 2 ka oras. Grade 6 na to grade 8. Ang grade 9 to 12, ang grade 9 to 12, 4 hours daily. Pero hindi sige-sige. Ang 4 hours daily na sa grade 9 to grade 12, 2 hours sa aga, tag 2 hours man sa hapon. So, mo nang ila pagklase. Tandaan nyo na, parents, para sa inyo mga kabataan, kay kinahanglan tuod, halungan taman ang ikaayong lawas sa aton mga kabataan, kag halungan tagid ang ila mga mata, kay kabudlay gid sa ayo. Okay? Alas 2:25 Action Radio, Philippine Standard Time, ang aton ani Dr. Alfred C. Mendes,
Baguio Philippine Standard Time, si Tita Luma magabalik pa pagkatapos man sa sila ka mga importante nga mga commercial. Mga ka-aksyon, madamo sa nagplaylain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagplaylain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon! Radio!
Di alam mo ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Sa itong horoscope karon nga adlaw. Yes, diba? Biyernes na Biyernes, Oktobre 9, tuig 2009. Sa ito na mga celebrators, no? Sa ating mga kauturan dira nga nagasaulog sang ilan sini mga birthdays today, October 9, 2020. Happy birthday sa inyo. Kag happy birthday man sa pinakagwapo kong agot. Sa amon agot nga lalaki, ha? Kay Tito Willie, Tito Willie or Tito Kano, happy birthday sa imo. Pila ka naga? Happy birthday sa imo. Baka ba'y pa nga magbuot na ikaw kang mahin masinulundon. Amo lang ginang wish natin sa imo. Di mabuot din man mo. Kung tiro, malaon-laon mo, di ba? Okay, happy birthday sa imo. Good health. Stay safe para sa imo. Kag syempre, sa mga mag-asawaman dira nga nagasahulog sa ilang wedding anniversary. Happy wedding anniversary. Okay, Tito Will, masuguran sa ng pagbasa sa mga zodiac sign para man sa action tag sa horoscope. Ang mga Libra, yes. Ang mga Libra, ang mga nitawo, September 24, tugtog Oktobre 23. Libra, may negosyo ka. Bapa mo ka naman, kutulong pa yung Tito Will. Hindi, kaya kung may negosyo ka, mayong kita sa imo negosyo karon nga adlaw. Kinanglan na tagaan mo ni siya sang gusto nga pag-focus. Ay, gusto ba lang itong tulupangon, kinanglan din, no? Tagaan mo din ni siya atensyon kag panahon. Kag isa pag din malipayon ka man karon nga adlaw, kaya nga nabalaan mo nga honest kag love kag gigali isang palangga mo. Kag padayunan imo pagka disiplinado nga klase sang tao. And stay happy. So, sa imo horoscope. Mas wanti mo naman nga mga numero 45, 54, 11, 25, 23, kag 32. Scarlet red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, mga Scorpio, na tao Oktobre 24, tugtog Nobyembre 22, ka mga, hindi, may nami nga hitabo nga imo ma-experiencean karon nga adlaw. Amo ina ang makapagwa sang imo ginahandom. Ano mo silingon? Amo ina makapagwa sang imo ginahandom. Kung, yes, basta na, good in mo. Okay. Kag, ginausoy mo man ang banas para sa kaayuhan, gani padayuna ang imo mga maayo nga hinimuan, mga maswati mo nga mga numero
53, 32, 23, 41, kag 11. Violet is your lucky color. Ari naman ay mga Sagittarius, mga netawo, Nobyembre 23 tugtog Disyembre 21, focus ka na lang sa kung anong ara sa imo, Sagittarian, ha? Magpasalamat ka sa kabuhi nga ginhatag sa imo, kag abi mo, nagapangibabaw ang imo trabaho para sa imo karon nga adlaw. Mga maswati mo naman nga mga numero 51, 22, 35, 41, kag 12. Jade green is your lucky color. Mga Capricorn na tao Disyembre 22, tugtog Enero Justin Ave, ang pagsakahitabo sa imo kabuhi karon nga adlaw, mga ado ginapaligban mo gidyaw, abi relax Capricorn, ha? Mangin establisado ang tanan kung mag-abot na ang kwarta nga ginahulat mo. Ha? Okay. Kag hambal sa horoscope mo, palanggaa ang kaugalingon mo, Capricorn. Mga maswati mo nga mga numero 21, 33, 42, 52, kag 20. Your lucky color is royal purple. Aquarius naman. Ang mga Aquarius, mga nataw Enero 20 to Pebrero 18, abi Aquarius, hindi nyo paghambalan ang kwarta. Na? Tungod, kung ang inyo topiko, dira, kwarta, labi lang nga magapalayo ina sa imo. Ang istoryahan nyo dira, amo ang mga hitabo sang kabuganaan, mga kaayuhan ba lang nga nag-alalabot sa kabuhi ninyo, ilabi na gid sa imo. Yes. Mga maswati mo man nga mga numero 50, 32, 43, 12, kag 28. Your lucky color is citrine yellow. Mga Pisces naman, Tita Wilma. Ang mga Pisces na tao Pebrero Justin 9 to Marso 20. Ikaw naman, Pisces, ang ginahulat mo, kung ano man ina, maabot din. Madelay-delay lang tayo. I-enjoy mo aman ang tanan karon nga adlaw, i-appreciate mo man ang kabudlay nila, kag syempre, kinahanglan mangin malipayon ka mo. Mga maswati mo nga mga numero karon nga adlaw 12, 31, 26, 42, kag 54. Raspberry red is your lucky color. Inang una nga bahin para sa iton na mga zodiac sign, para sa iton horoscope, para sa iton man horoscope karon nga adlaw Tita Wilma, di ba? Una ina nga bahin sa mga zodiac sign ang atong gindulong sa inyo. Pero hindi nyo man ani pagkalipatan ang para sa complete management sa atong sa liver, ang GTX 500 capsule. Kinahanglan ugalion din nato ng pag-inom sini adlaw-adlaw. Kaya ang katapusan, mga ini. Ato. Imada sa inyo, sa itong dira mga suki, sa itong sila, mga suki, Man Joarnejo, good PM, Action Tito Wilma, salamat man sa imo. Kalabanan, lamharon pa, nagka-reading glass na, kay temprano pa, guba na ang mga mata nila. Sa digital exposure, too much could kill, Tito Wilma. Yes, Alex Montesa, thank you, Gid, sa imo siniman opinion. Yes, so, Tito, si Ronya Jucadi ng Tupi, na nag-upod man sa iton karon nga hapon, Mama Onya, good afternoon sa inyo, dira tanan. Siyempre, sa iton mga suki, dira sa hap-hap, no, mayong hapon lang dira sa inyo. Bawi sa isang tamon sa inyo. Amat-amat, to talang na. Sigurado, Gid, Tita Wilma,
makaguba gid na sa eyesight sang aton mga kabataan ang too much exposure sa computer radiation. From Sir Alex, thank you, kid. Good afternoon, stay safe and God bless ka mo dira, Marcel Bandig. Okay. Hali naman kay Leonisa Elban Buwan, on to off na monitor on to off sa Barangay 35. God bless Action Radio. Ma'am Leonisa, good afternoon. Salamat gid ha. Jose Moncalturilla, good PM. Monitor lang ko. Okay, salamat gid. Kag madamo gid nga salamat sa imo dara. Okay. Yes, Tito Wilma. Kag ara sila. Cory, yes, dana na sinday Cory, natamyaw, tanan na siya kahina. Ninita Arroyo Mahano, salamat man sa imo. Kag kay Christine Minyas Villalobos, salamat man. Kag kay J. Ra. Kag kay Maria Luisa. Sino nga Maria Luisa na siya? Basta Maria Luisa. Okay, salamat gid sa imo pagupod man Wilma karon nga hapon. Okay, Friday na Friday gid no. Manjorne ho kay William Barrera Binias. Thank you, thank you. Kay Ronald Libuon Berundo, good afternoon, sir. Salamat man sa imo. May J. Star Sala. Kay Rica Luyo, salamat man. Kay Leonisa Albanbuena, salamat kid. Okay, Inday Jean Hisugon. Good afternoon, Inday Jean Hisugon. Dara sa may Valladolid. Kay Atong Atoy Kalansingin. Salamat gid sa inyo. Okay, enough na mabalik man si Tito wala na gid the time. Pero anyway, thank you so much sa inyo tanan, ha? Keep safe. Si Alex Fontes nga hibigit, relax ang puso mo, Alex Fontesa. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. 14:28. Ang oras ginadulong sa inyo sang
So, naray ni Tita Wilma, mga nabili natin ng mga zodiac sign para man sa tuntag sa kahoroscope. Di na kita, Tita Wilma, rin na kita sa Aries. Ang mga Aries, amo ining mga natawo, Marso 21, subtob Abril, 19. Ang balatsagon mo bala karon nga adlaw Aries, amo ina makahatag sa imo sang maayo nga eksperyensya sa imo kabuhi karon nga adlaw ba. Damo na kinahanglan pilion mo ang maayo nga balatsagon, malipayon kag masiling bala naton bugana nga kabuhi mo for this di pa na yun ba. Mga masuwan si mga numero Aries 50, 23, 34, 20, 42, kag 51. Lilac violet is your lucky color. Sa mga Taurus naman, mga Taurus, mga natao Abril 20 to Mayo 20, don't worry, Taurian, bisa na pa rin ang mga obray patrabaho sa inyo. Masarangan mong himuon karon nga adlaw. Subong nga adlaw, mahatagan mo kalipay ang tanan. Tanan nga, no? Tanan mo nga trabaho kag ang tanan nga tao sa palibot mo. Ang magani mag-focus ka lang para matapos mo ina. Okay? Maswati mo naman yung mga numero 30, 43, 34, 53, Jeff, tag 25. Mango orange is your lucky color. Sa mga Gemini naman, mga Gemini, Mayo 20, Tubunyo 21, wow, pangdugang sa income ang imo na sari nga negosyo, Gemini. Abi mong imo vibration karon nga adlaw, amoy na makakag sa imo sang gusto nga direksyon sa imo kabuhi. Mga masuwanti mo naman nga numero 8, 16, 21, 32, 49, kag 45. Sapphire blue is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer na tao Hunyo 22, Tugtog Hunyo 22, abaw, ang maayo mo nga balatsagon kag panimuot karon nga adlaw mo na magaserbi iya nga gabay sa imo para sa paghimo sang isa ka husto nga desisyon. Maangkon mong imo mga ginahandong karon nga adlaw. Masuwati mo naman nga mga numero 1, 25, 51, 16, 32. Yellow is your lucky color. Leo, sa mga Leo naman kita, Tita Wilma, mga nataw Hulyo 23, Tubtob, Agosto 22. Dulaan na ang kung ano nga kahadlok nga ara sa imo paminsaron kag balatsagon. Dulaan na, nga magpakatawhay ka. Magpakatawhay ka sa tanan nga kahigayunan. Magpasalamat ka man kung ano ang imo na angkon karon nga adlaw. Leo, mga masuwanti mo nga numero 26, 53, 42, 5, 15, kag 35. Tangerine is your lucky color. Kag sa katapusan natin ng zodiac sign, Virgo, ang mga Virgo, mga natao Agosto 23, tugtog Setyembre 23. O mag-focus ka, Virgo, sa mga bagay nga ara sa imo mga kamot karon nga adlaw. Pasangkaron, paayuhon mo pagin. Kag mangin productive ina siya dapat. Kag kung mahimo mo ina, magabag-o ang dalagan sa imo kabuhi. Mga masuwati mo naman nga mga numero, 15, 51, 23, 43, 25, kag 38. Pearl white is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa horoscope sa karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 9, tuig 2020. In Punto Stress, Action Radio Philippine Standard Time, ang iton 3 o'clock, pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One,
Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Hadayuno na ito nga itong sinipagpangamuyo sa siningabahin. Si Tita Wilma naman magapangabay sa liwat o dininyo sa pagpangamuyo para sa ikon Orasyo Emperata baytok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Ang mga tagpalamatin sa inyo pag-upod kay Tita Wilma sa pangamuyo sang orasyo ang parata batin sa COVID-19 harap sa aton tanan, no? Okay. Si mga pinata, okay, mga pita na kadali Tita Wilma, upod mo na nga itong paalam na pagpaalam na kita sa itong sinipagpangilagad sa This Is My Life. Karon iya nga adlaw, siyempre, ikaduha nga biyernes sa bulan sa Oktobre, Petsa 9. Ang ito na Bible verse for the day, halin sa Philippians chapter 4, verse 9, and it says, "Those things which ye have both learned, and received, and heard, and seen in me, do, and the God of peace shall be with you." Saliwat, salamat, gid pasensya sa wala natin malabutan. Tugtog naman ni Worthwhile standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.